Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kagyari naton nga mga top stories of the day. Today is January 7, 2026, Miyerkules nga adlaw. Pito ang napatay sa masobra 200 ka mga sunog na nagluntad sa Bacolod sa 2025. Negros Occidental, nakarecord sang isa ka katustanan ka mga nasamaran bangod sang palupok. Isa ka mangingisda na rescue sa baybayon sang Cadiz. Dua ka mga ginaligar gun runner arestado sa CIDG. Kag sa Good Vibes, 400 ka mga artificial reefs ipahamtang sa baybayon sa Barangay Tangub sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may 2,800 ka mga contractual workers ang gin-renew sa probinsya sa Negros Occidental para sa 2026. Samtang may 4 naman ka mga bakante nga posisyon sa department heads kag isa ka assistant department head. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, 668 ka mga casual, 1,076 ka contract of service, kag 1,095 ka mga job order workers ang tigayon nga gin-renew ang kontrata sining 2026. Ang renewal sa kontrata sa kinaandan ang kabahin sa mga ginapatuman sa una nga semana sang tuig bilang kabahin sa pag-set up sang organization. Nalakip naman sa mga bakante nga posisyon ang department head para sa Provincial Accounting Office, Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, Office of the Provincial Agriculturist, Provincial Human Resource Management Office, kag Assistant Department Head sa Negros Occidental Language and Information Center. Patag ni Diaz, nag-retire ang Provincial Accountant rason nga nabakante ang posisyon ng department o kung nang department head naman gikan sa isa ka division ang PDRRMO. Bag-o nga posisyon ang Assistant Department Head sang Nolitsi, bakante sa gihapon ng Provincial Agriculturist kag nakakasa serbisyo ang anay HRMO Head rason nga nabakante ini. Bukas sa sinuman nga kwalipikado ang amo nga mga posisyon. So again, approve na ni Gov ang request for opening, and then we will be accepting applicants to the position. Process pa of application, interviews, tests, validation of their qualifications, and then the selection board will approve it, and give it to the Sangguniang Panlalawigan for concurrence. Kaya department level needs the concurrence of the Sangguniang. Sa number 9, pagtukod sang permanente nga night market ginatun-an sa karon sang Bacolod LGU. Base sa nabilin nga schedule, tubtub na lamang sa Enero 9, 10 kag 11 ang ginapatigayon nga weekend night market sa Araneta Street sa Bacolod City. Sunod sa kay City Administrator Attorney Mark Mayo, nagapangita karon si Mayor Greg Gasataya sa lugar nga mahimo nga permanente nga pwesto sa night market. Sunod kay Mayo, tuyo nila nga mabuhi liwat ang downtown area sa Bacolod City, ilabi na sa tion sa gagabihon kag manginduga nga palangabuhian para sa mga mangunguma kag magagmay nga mga negosyante. Patag naman nga may pila na ka mga suhestyon nga lugar apang ginatun-an pa ini sa lokal nga panguluan labi na ang posible nga epekto sini sa lakat sang trapiko. Paray ng koordinasyon sang LGU sa nagkanilain nga mga opisina antes magdesisyon sa final nga lokasyon sang permanente nga night market. To sa ginalantaw naton nga consideration, we have to make the downtown area alive even on nights or nighttime. Sa number 8, duha ka mga ginaligar gun runner sa Mamaylan City ginaresto sang CIDG. 8 ka mga pusil na recover. Ginakop sa katapos ng Criminal Investigation and Detection Group ang duha ka mga ginaligar gun runners matapos mabaklan sang pusil sa Barangay Tungo, Mamaylan City. Arestado sa alias Ken, 22 anyos, alias John, 29 anyos. Na-recover sa ilang isa ka caliber 45 pistol, 6 ka caliber 38 revolver, kag isa ka caliber 357 revolver. Napaslawan ang duha ka mga lalaki sa pagpakita sang firearm permit kag license to own, possess and trade sang nasambit nga mga pusil.
Ginpatigay ng operation matapos makabaton sang impormasyon ang otoridad nga imbolbado ang duha ka mga suspect sa gun running activities nga nag-operate sa Negros Island region. Sa number 7, pagpatay sa isa ka lalaki sa banwa sang La Castellana, ginako sang NPA. Ginpatuman sang Leonardo Panaligan Command UP People's Army ang silot nga kamatayon kay alias Gaga, 44 anyos sang sitio Old Manghanoy, Barangay Manghanoy, La Castellana, Negros Occidental, Lunes sang gabi. Inibase sa statement ni Ka J.B. Regalado, ang spokesperson sa Leonardo Panaligan Command ng New People's Army. Sunod sa grupo, makapila na kabeses ginpaandaman sang NPA ang biktima kay ila ginaaligar nga nagapakigbahin ini sa pagduso sang iligal nga droga. Pagkadto ang biktima kagang iya pa kay isa sa ila fish pond, sang gulpi lang may mga kalalakinan nga nagwa sa kampo, nagpalapit sa biktima kag nagtiro sa iya sa makapila ka beses. Matapos ang pagpaniro, nagsinggit ang mga sospek nga madugay na nila ginapangita ang biktima kag nagpalagyo. Sa number 6, aprobado na sa Sanggunian Panalawigan ang Memorandum of Agreement sa tunga sang Panguluang Probinsyal kag sang 8 ka mga LGU nga naapektuhan sa bagyo nga Tino nga magabaton sa buligikan sa Presidential Assistance Fund. Ginpakamaayos ang probinsya nga ang 50 million pesos nga pondo nga nabaton sinigikan sa PAF ang direkta na lamang ihatag sa mga LGU nga naigo sang bagyo Tino. Ang natungdan nga mga LGU nga may identified nga beneficiaries ang mga mag-distribute sang financial assistance. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz nga base sa recommendation ni Governor Eugenio C. Lacson, ang La Carlota City, La Castellana, Moises Padilla ang magabaton sa tig 10 million pesos gikan sa pondo. Ang Bago City, Binalbagan kag Hinigaran, tig 5 million pesos kag ang Isabela kag Pontevedra naman magabaton sang 2.5 million pesos. In fact, na-take up na kagapon sa Sanggunian Panlalawigan. It was endorsed by the governor nga ang aton distribution sang 50 million with the corresponding contract or MOA, no, between the LGUs concerned, ginpa-approve tata sa aton Sanggunian. Sa number 5, mga illegal structure sa Mambulok Creek sa Bacolod City, tub-tub na lamang sa Enero 15. Gitagaan sa Bacolod City Government sang tub-tub Enero 15 ang mga pumuluyo sa Purok Balinday, Barangay 2 sa Bacolod City nga apektado sa clearing operations. Sa record sang syudad, may 27 ka mga panimalay nga ginakabig illegal structures bangod ginpatukod ini mismo sa Mambulok Creek. Sunod sa kay Attorney Carol Joseph Chu ng City Legal Officer, ang operasyon naghulat na lamang sang pirma ni Mayor Greg Gasataya. Dugang pa ni Chu nga ang Bacolod Housing Authority maghahatag sang relocation assistance sa mga apektado nga pamilya, samtang ginapasiguro nga ang mga residente ginhatagan sang malawig nga tion kag konsiderasyon ilabi na sang holiday season kag ang tanan nga tikang sang syudad nagasunod sa nagakadapat nga guidelines. December 13, I think, nag-pre-demolition conference kami sila. Mayo man to amon, istoryanan. Okay man to sila. Amo na ang ilayo is December, tagaan ng reprieve kay celebration sang Paskwa. Sa number 4, isa ka mangingisda ang na-rescue sa Coast Guard sa baybayon sang Cadiz City. Duha na siya kaadlaw nga nagautaw-utaw sa dagat matapos magkaya ang iya sininga bangka. Isa ka mangingisda nga taga Carles City, Iloilo ang nakitaan kaag na-rescue sang katapos ang Coast Guard Substation Lakawon samtang nagautaw-utaw sa baybayon sa tunga sang Lakawon Island kag Barangay Cadiz Viejo sa Cadiz City Lunes nga adlaw. Sunod sa Coast Guard, bangod sa dalagpo nga balud kag kalain sang tiyempo tugas sang hangin nga amihan, nagkulob ang bangka ni alias Junre samtang nagalayag siya sa baybayon sa tunga sang Bantayan Island kag Carles adtong Enero 3.
Nakita sa Coast Guard ang mangingisda samtang ilagi na transport ang mga na-stranded nga mga guest halin sa Lacamon Island Resort padulong kadis Viejo Port sakay sa Lacamon Island Resort and Spa nga boat. Gindapatan sang first aid ang mangingisda kagindala sa Cadiz District Hospital ug pa idalom sa medical evaluation, laboratory examination kag pagmonitor sa iyang vital signs. Dako naman na magpasalamat sang pamilya sang mangingisda nga na-rescue kag buhi ang ilang nga himata. Sa number 3, mga illegal nga palupok ginpang basa kag ginpang dunot. Dungan na ginpang guba subong adlaw ang nakumpiskar nga mga palupok sa kapulisan nga ginadumilian nga mga firecrackers kag pyrotechnic material sa Negros Island region humaling December 6 tubtob January 6. Nakip sa mga sahay isang palupok nga ginpang guba ang Watusi, Piccolo, Pop-Pop, 5-Star, Pla-Pla, Lolo Thunder, Atomic Bomb, Giant Bawang, Atomic Triangle, Judas Belt, Goodbye Dalima, Hello Columbia, Goodbye Napoles, Super Yolanda, Mother Rockets, Quiton, Boga, kag iban pa. Ang mga boga ang ginpalapakan sa truck samtang ang mga polvora o kung may mga polvora nga sahay isang palupok ang ginbutang sa drum nga may unod nga tubig. May kabilugan nga 23,111 ka mga palupok ang nakumpiskar sa mga isla sang Negros kag Siquijor sa nagligad nga holiday season. Nagabalor ini sang 437,778 pesos. Ang Negros Occidental Police Provincial Office ang may pinakamadamo ang nakumpiskar nga illegal nga palupok. Ginsundan ini sang Negros Oriental Police Provincial Office, Bacolod City Police Office kag Siquijor Police Provincial Office kag Regional Mobile Force Battalion Negros Island Region. Yaraman ang katapos ang Bureau of Fire Protection na magbulig sa proper destruction kag disposal sang amo nga mga illegal nga palupok. Sa number 2, ang Negros Occidental Police Provincial Office ang tigayon nga nakakumpiskar sa masobra 16,000 ka mga illegal nga palupok nga nagabalor tanan sa masobra 300,000 pesos. Ini sa gitpatigayon nga anti-illegal firecracker operations, mga targeted inspection kag strategic checkpoint sa tuyo nga malikawan ng mga injuries, may kaangtanan diri pagkasunog kag iban pa nga sahay isang hazard. Ginpatuman ang destruction sa sining nga mga illegal nga palupok kay inasang aga. Samtang sa report sa Provincial Health Office, humalin December 21 tubtob January 6, may 100 cases ang fireworks-related injuries o kung FWRI. Sang nagligad nga tuig, 107 ang mga naapektuhan sang palupok. Nagdubo sa karon sa 7 ang kadamuon sang kaso. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Girly Pinunggan, ang Bago City ang may pinakamadamo nga kaso nga ginreport sa nagligad nga selebrasyon sila'y sadtuanay ang may pinakamadamo nga kaso. Sa 100 cases subong, may 3 ka kaso sang burn injuries nga mayara sang amputation ang nabilin puros na sang blasting kag burn injuries suno sa kay Pinunggan kag mayara man sang kaso sang eye injuries. Pinakamadamo ang ginreport nga kaso yara sa 11 to 20 years old nga age group. Trianggulo naman ang kadamaan sa sahay isang palupok nga nagtuga sang kahalitan. Suno sa PNP, madamo man sa sininga mga kaso ang mga nagpamudyot lamang sang mga palupok sa dalan. Fireworks or firecracker nga ang triangulo. Tapos may sundan sang kwitis. Then may buga, tapos 5-star. So amo na mga injuries. May 3 kita nga blast or burn injury with amputation. All the rest blasting lang kag burn injuries. May ara man kita nga sa eye. So mga 17 or 19 sila with eye injury. So amo na total of 100. Anong age ang ginampitin? So wala na naman na kung ano age. Mostly sa mga victims ta 11 to 20. Sila ang pinakadamo sa mga teens. Wais na gano'n namati. Wala namati. Tapos usually ko nahambal sa mga sa PNP. Namlang ginapamudyot ng mga Umito. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, 7 tanan ang napatay sa masobra 200 ka mga sunog nga nagluntad sa Bacolod City sa 2025.
Base sa record sa Bureau of Fire Protection sa Bacolod City, 202 tanan ka mga sunog ang nagluntad sa Bacolod City sa bukos nga tuig sa 2025. Kalabanan diri structural nga mga sunog nga nagdangat sa 147 kag ang kalabanan nga ginhalinan electrical ignition kag kandila. Nagdangat sa 33.4 million ang balor sang halit nga gindala sang kalayo sa amo nga mga sunog. Mas manubo ang kadamuon sang sunog sa 2025 kung ikumparar sa tuig 2024 nga naglabot sa 295. Nagdangat naman sa 57.3 billion pesos ang balor sang halit sang kalayo sa mga propiedad. Sunod sa kay Fire Inspector Jemery Tapiro, ang Deputy City Fire Marshal sa BFP sa Bacolod. Kung nagdubo gid man ang numero, inibangon nga ginasulod na nila ang mga purok sa ila kampanya kontra sa sunog, kag sang 2024, isa man sa mga factor sa pagdamo sang insidente sang sunog amo ang El Nino phenomenon kung sa diin tuman ang kainiton nga nabatsyagan. Mas manubo ang numero sa insidente sang sunog sang 2025, pero nakarecord naman ang BFP sang 7 tanan ka mga napatay bangod sang sunog, samtang isa lang sang 2024. Sa kadamuon naman sa nagkalasamaran, mas madamo naman sang 2025 nga may 16, samtang 14 ang nagkalasamaran bangod sang sunog sang 2024. Kag sa good vibes, 400 ka mga artificial reefs ipahamtang sa baybayon sa Barangay Tangub sa Bacolod City. Sunod sa City Agriculture Office, ang mga artificial reefs ginguyod pa kadto sa lawod sa bulig sa mga mananagat. Kag ginapaabot nga mangin bag-o nga puloy-an sa nagkalain-lain nga mga klase sang isda. Isa ini sa mga prioridad nga proyekto sa Bacolod City Government para sa coastal barangays agud na padasig ang produksyon sang isda kag mabuligan ang mga pumuluyo nga nagadepende sa pagpangisda. Sunod sa kay City Agriculturist Maricar Kiro, hindi mahapos ang pag-deploy sa mga artificial reefs bangod sa kabugaton sini kag kinahanglan sang husto nga koordinasyon sa mga apektado nga sektor. Gisilingman ni Kiro nga isa sa mga ginatubang nila nga kabudlayan amo ang manami nga tiyempo samtang ginapatigayon ang deployment. Ginsugdan sa syudad ang mga proyekto sang July 25 kung sa diin target nga ma-deploy ang kabugusan nga 400 ka mga artificial reefs sa nagkalain-lain nga mga baybayon sa Bacolod. Kung low tide, hindi kita pwede ka-deploy, hindi kahalin ang aton nga mga ERs sa dalo, sa mahigat sang baybay, tiguyuron mo na, hindi na siya mag-float kay tungod, wala tubig. Shoutout anay sa aton nga mga live viewers subong hapon si Neil Kane Aparicio, good PM Choy Ruming. Happy listening kag watching sa followers and viewers Choy. God bless. Si Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros, good afternoon NIR ka, good afternoon Sir Ruming. Si Gerald, na-click ko siya. si Jessery Garucha Hivero, mayong hapon Digicast Sir Ruming, watching from Sarait. God bless everyone. Please shout out sa akon gwapo nga alaga si Sean, si Andre, salamat gid kuno, si Gerald Leagono Estrado. Mayong hapon Digicast Negros, shout out kay Mrs. Annalyn Canto Estardo sang Milagrosa Village, Barangay Gahit, EB Magalona, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Si Ma'am Gloria Bantigay, good afternoon Digicast NIR kag Sir Ruming Subaldo. Kagamoy atong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtob sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.